Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami. Sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami. Buligi kami, agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesukristo nga amon manluluwas.